Mga puso pamilya sa driver, gintiro patay sa Bago City, Negros Occidental, nagapanawagan sang buli kagustisya. Asawa sang biktima nga may breast cancer eksklusibo nga nagatubang sa Gemi Regional TV. Yaring balita nga itong gintutuka. Sa tubang sang lungon sang bana nga si Jerry, wala untat ang paghilibion sang asawa sini si Rosalie. Agon ipangamuyo ang katawhayan sang kalag sang 56 anyos si jeepney driver nga gilutang sa ulo sang tinalikdan nga Domingo. Wala kuno maghunahuna si Rosalie nga mauna dula sa kalibutan ng bana bago 2014 pa sang gindiagnose ini nga may breast cancer. Sa madugay nga tion nga pagpakigbato sini sa sakit. Ang bana sini ang iyan ng insalandigan. Ano na yan ba na ako 6 boy pro kung bisan sino na yan pamangkuto mo tao ya mayo ginaya mayo na batasan huwag gina sa may ginagagrabyado bisan ng purok president namon kapila mamangkot nga natabo ni nga wala man sa kontra sa kaayo mga tao. Aminado si Rosalie nga may pagka-chick boy ang bana, apang responsable kuno nga padre de pamilya. Bisan pa kuno ginaatake na ini sa arthritis ang Domingo, nagdesider ini nga magbiyahe sang jeep nga ginaarkilahan. Apang sa first trip padulong Bacolod City gikan Talok, Bago City las 7 sang aga, makaduha ka beses ini gilutang sa ulo sang gunman nga nagpakuno-kuno pasahero. Ang gusto ko lang yan mapabot siya ang hustisya lang para sa iya. Hustisya lang kay kung disipo no lagi saya halos tanan di nga tao bisan pigado kami ginalibre na ya pliti. Basta diriya wala ginapapliti sa kaayo yung tao. Kung may gamodi siya panagani ka kapan-kapan. Napanglaygaya na di mga tao. Magluwas sa suspect, may kapinanom pa ka mga pasahero ang biktima. Matapos ang pagpanglutang, marasig man niya nagsakay sa motorsiklo ang suspect. Wala pang details kundi hindi niya siya halin. Pero sa ila lang nga, ang sa mga witnesses ma'am, kaya wala man sila makabalo kung hindi niya nagsakay eh. Ano naman, gina-check namon kung disundan siya or kung ano, check namon ang motive kung anong connection sa mga suspects nga ni. Sa karon, ginatugyan na lang sa pamilya sa Diyos ang gindangatan sa ilahi mata. Dalaw panawagan sa mga posible makatumod sa suspect. Kay siyempre wala ikam kambalo sang motibo. Amo lang na sir, justice lang itani. Sa nagpatay, tani, ging ano, kung anong manggit tani, ang salaya tani, bisan sa amo lang nga pamilya ya. Gingambal nyo man parang bisan paano, maano man namo kung anong salaya sa inyo. Kag tani, ustisya lang ang ginapangayo namon. Kag sa tani sa mga pasahero nga nakakita, tani buliga man kami nila nga masolba ini nga problema nga ini nga kaso. Sa mga makahatang impormasyon sa identity sang suspect, makig-angot sa Bago City Police o kung magtawag sa pamilya pasyolan sa numero 0916-265-1454. Opod, Kerinald Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.